Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga ganaman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo panatuntunan aksyon hotline karon nga daw Sabado na kita, Pebrero 20 tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta kamo masuki namon nga matag palmati sa kahanginan nagamonitor na karon nga aga paagi sa on air. Kagang iban ara man nagatutok paagi naman sa online no sa mga YouTube kag subong man mga Facebook followers naton, ano man nga oras sa inyo ginamtangan, good day ang aton sinigid nga panamyaw sa inyo tanan. Now, i-like lang paliyo kag i-share ang aton sini mga program dari sa Aksyon Radio Bacolod para madamo pagid ang aton maserbisyuhan, manabutan sa aton sini nga pagpangalagad. No? Welcome na sa karon nga adlaw, Sabado, weekend kitang presentation, and of course, isa sa mga istoryantag karon nga aga, no, kag tutukan amo ini ang sitwasyon sa gihapon sang tropical storm nga si Auring, no. Halin pa kainas sang aga, damo ang nagapalamangkot bala may biyahe sang roll-on roll-off vessel kag sumong man fast craft gintutukan na ni Aksyon Alvin actually kaina pa. Aksyon Hotline! Pero para sa benepisyo sang tanan, sulito naton nagkaroon kag kuhaan sang update gikan sa Philippine Coast Guard, no, kay ang pinaka-latest nga sitwasyon subong, no, kon parte sa kay tropical storm Auring tiara na siya subong, no, mga 460 kilometros sa southeast sang hinatuan Surigao del Sur, kahinay siya magidog, no? Actually, amo ning delikado, wala mo, nga ang isa ka bagyo,
daw halos stationary, daw ay mayo nagaidog. No? Kahinay siyang pag-idog niya kay kon may dala ini sang mabaskog nga ulan. Amon ang problema kay magalawig ang pagtupa sang ulan sa isa ka lugar. Action Hotline. Tiyabakon mo mga LGU subong diri sa bilog nga Negros Occidental. No? Ginapa-alerto na, may mga advisory na nga ginapagwa ang nagkalain-lain nga mga alkalde no para sa ilang mga pumuluyo agod nga magbantay kag mangin mahinalungon. Action Hotline. Pero ti may ara sang gale warning nga lakip ang aton seaboard. I-check ta na karon na kay para sa mga maggagmay nga masagan pandagat hindi gid safe ang paglayag karon nga adlaw. Action Hotline. Action Art tayo hupon checking in diri sa aton sining nga presentation until 9:15 in the morning. Action Hotline. Pero para sa komprehensibo barang nga paggatag sa aton sang update kon lakat sang bagyo ang paghambalan, liog ko yado bisa PDMP kung available sila kay para at least may ara pagid sang makuha kita nga mga advisory no kag as part of the weather forecast nga pwede matag sa aton karon nga aga kay kadamong nagapamangkot kon san ogid ini siya magalandfall o kung san ogid siya magalabay di sa aton. Ti-check ta kay daw paglantaw ko iya daw Lunes pa siya mo ang posible magalabay diri malapit sa aton sa Region 6 no diri sa Negros especially. So i-check ta lang kung ano gid karon ang pinaka-latest advisory sini para at least ma-inform taman ang aton nga mga ka-aksyon nga nagapamangkot kung ano ang pinaka-latest nga sitwasyon kon parte sa bagyo ang paghahambalan. Na kay amuning pinaka-importante gid nga makatag kita advisory sa aton nga mga ka-aksyon. Nano ang latest kag diin na subong ining si Tropical Storm Auring. Action Radio Typhoon Update. Let's have Action Melvin Piero gikan sa PDMP. Sir Melvin, good morning. Yes, Action Art, good morning man. Kaga ini nga itong pinakauling lakat sang panahon na Pebrero 22, 2021. Cyber Bulletin number 9 na kita nga gidabantayan natin sa tropical storm na si Auring. Sang malas 4 kayo na sing kagahon ng sentro sang tropical storm Auring ginabana base sa data mga 435 kilometros east-southeast ang hinatuan sa Surigao del Sur. Sa coordinates nga 6.3 degrees north, 130.1 degrees east, kag may kabaskugon sa gyapon nga hangin, nga 75 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos tubtob 90 km per hora. Siya rin nagapabilin sa gyapon nga stationary. Sa ang aton nga forecast positions within 24 hours, buwas sa agaras sa mga 265 kilometros east o hinatuan sa Surigao del Sur, o kung mga 48 hours Monday na morning ara siya sa 100 kilometers east southeast ang Rojas City, Capiz. Kaga Tuesday morning ara siya sa mga 85 kilometers northeast ang Coron, Palawan na Action Art. Okay. Sa Quiapon, ang public storm signal number 1 ang nabatak sa Visayas area morning Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, Negros Oriental, kag Bohol, lakip na Siquijor. Ang Negros Occidental wala kita madala sa storm signal Action Art. Okay. Very good. No, at least to ay pakita madala sina, meaning pwede pa yung makalayag, no, mga sakayang pandagat. But i-check ko lang na kung Philippine Coast Guard separately. Diri sa province, ano ang ginatag ng advisory sa aton governor, especially sa mga different local DRRM o Sir Melvin? So far, halos kabilugan sa buong probinsya, ara kita sa status ng red alert na. Padayon na natin nga gina-monitor, ginabantayan ang posibilidad nga mag-agi gidman si Bagyo Auring. Pero ang aton nga good news, sini nga gamatamat si Auring hiya, nag-weekend siya, slightly weekend, kaga ginalantaw naton once sa maglandfall gid man sa landmass
sa area sa Mindanao, matamat ni sa magahina kaga kung hindi magbago gid man ang direksyon niya, may tendency nga matamat ni siya form into low pressure area. Okay, ano ang reason sini nga duga stationary siya duway siya mayo idog man? Ang reason action art ko lang taon naton nga almost stationary siya. Bangod sang ang aton northeast monsoon o kun amihan ang makusog nga epekto sang amihan diri sa aton nagalabot na sa Visayas area mismo. Amo na nga mga reason nga mga factor nga wala sa nagagiho. So but once nga mabugnaw ang klima diri sa area sa landbas ang Visayas kag Mindanao, hindi na siya makapenetrate. Dali-dali. Hindi sa penetrate dali-dali. Amo na action art ang reason bangod sa kusog nga pag-igo sang amihan diri sa aton. I see. No kay sing una ang daw na balang ko sining nga daw mabugat ning molecule sang bugnaw sa ikumpara sa init mo no. Yes, kaya ang bagyo kung tandaan naton nagagain ni sa pwersa, hindi sa mabugnaw kundi sa mainit nga Sa mainit. temperature. Okay. Di amoy na nga hindi siya kalakat. Kay bangod na ang yang kaladtuan, kung maga-cross gid man sa landmass sa Mindanao, kadto eastern Visayas kaga magalusot Panaya be. Dira nga mga area mabugnaw na action art. So butsiling wala sa pwersa nga nga ikuwaon, butsiling nagapabilin siya nga almost stationary siya. May tani kung dito pala nga daan, matunaw na ni siya, ma-dissipate na lang bala, parang at least amo lang yung sitwasyon tadi sa aton. Amo gani aton nga aton ginalantaw action art nga once nga landfall gid man gid siya sa duta, amo na may tendency nga mag-awaken siya. Pero bago dara pa sa Pasipiko, ara sa baybay, wala pa sa mga obstacle, wala pa sa amo na sa gyapon nga nagapabilin da sa nagapulon-pulon. Pero once ka magabunggo na ni siya sa kabukiran sa Mindanao, kagadto man sa Visayas, may tendency nga mahina ang matamat ni sa luya. Yes. So, about ang balon siya kay magsiling ka storm warning signal, number 1, expect taron naton within 24 or 36 hours action art. 36 hours, tilawig-lawig pa na, mga isa mga almost 2 pa kadlaw? Nga mo gani. Amo na nga, bisan sa subong, ang ginalantaw naton, once magpagwa ang pag-asa sang storm cyclone na wind signal, hindi na nagabot silingon. Ngara ng bagyo. Na ang bagyo, nagaulan na, nagahangin na. Ang aton ng wind prevailing or expected na naton nga ara ng bagyo within 36 hours pa action art. Okay, correct. No kay may mga notion kung kay siya, ang tao kay siya kung kumungati way makita ka tuon party sina pagambal gani singat nga nang tropical cyclone or tropical storm warning signal number 1 kita di nga way man lang sa aton niya bagyo. Pero ang bottom balon sila when you say storm warning signal number 1 meaning ang bagyo ginapaabot within 36 hours kamo pa na maglabay sa imo. Yes, action. Very good. At least may matun-an kita dugang bla no para pagi sa inyo da. Pero anyway, halong lang kita no. Kabay patani nga pag sulod sini sang bagyo nga si Auring, hindi na mag-gain pagid siyang puwersa nga maghalit diri sa aton sa probinsya. Yes, action art. Okay. Sa gyapon action art mo lang aton sa gyapon mapanugyan sa aton mga pumloyo mangin may nalungong kita sa gyapon kag alerto sa mga posibilidad sa gyapon kay bisan muna mainit diri sa aton mabulubas kog manangangin pero wala sa ulan pero sa gyapon magpabiling kita nga mangin alerto action art. Pero ang hangin bala Action Melvin amo ni ang worry ko kay kahapon perti bala ang pulupugada bla no siling ko kon may dala ni siyang ulan mabasko gini mo. Yes, action art. Kaya amo na siling naton dala sang amihan. Kaya ang ini nga bagyo, hindi pa direct nga makabatya kita sa nga effect. So para mga trafya pa lang o mga bansi nga mga galo mamoy ni may mga light trends kita. Pero ang hangin sa gyapon, bangod nga may tropical cyclone within atong Philippine Area of Responsibility. Okay. Kag plus ang amihan nga direksyon sa hangin. Okay. Amo na mabatyagan nato na makusor action art. Yes. Kag singuna gani kundi ko magsala may nag-training man to sa amon because I was before a member of cards under sa Negros Rescue Federation sa Kawayan.
hindi ko manumduman sino gambal niya. Basta gani may bagyo, tubangon mo, sentro ang hangin, isa mong kamot mo bla, ang right hand mo, ang direction sa imo tuo nga kamot, dira na ang sentro o mata sa bagyo. Sakto na action art na tawag nato ng by balot slow. No, kay kun why ka karon mga gadget kundi paano mo na balaan? Paano mo i-determine kung dapit ang eye of the typhoon? Eksakto man ang akon. Sakto na action art, sakto gid na nga mga guide naton kung paano nato ibaluon kung din dapit ang low pressure area. Okay. O din ang mata sang bagyo. Very good. No, so Action Melvin, salamat gid sa time and please keep us posted whatever mga update so that may inform ta ang public. Thank you, Action Art. Good morning. Action Hotline. Sir Melvin Fierro gikan sa Provincial Disaster Management Program o PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. May mga sa kung unaw ay paginman ni hindi pa sophisticated, hindi pa high-tech, hindi ang mga technologies ng una hindi paginman madamo. Tising may mga inisyatibo iya mo ang nagatrabaho sa aton gobyerno ga kung paano na ma-determine o galing kiti ang isa pagid kabantayan naton kon ang mata sang bagyo halimbawa diri sa Bacolod City actually may ara gani tendency nga bisan ari di sa aton ang sentro or mata sang bagyo sa Bacolod diri sa aton area hindi masyado ang pagtupa sang ulan no may mga tendency nga mo na Action Hotline. pero tandaan ta nga bisan ang Negros Oriental na paidalom na sa tropical cyclone o tropical storm warning signal number 1, botang balon ang bagyo gina-expect nga abot dira sa lugar within 36 hours pa. Action Hotline. Kabay kung tanay nga hindi na maka-gain o kundi na makakuha sang puwersa ining si tropical storm Auring nga pwede magdulot sang kalitan diri sa aton sa Negros kag syudad sang Bacolod. More updates sinabandayan kag tutukan diri sa Facebook sa Action Radio Bacolod kay from time to time basta may ara sa ginapagawa nga weather advisory kag update gikan sa Pag-asa inyo ginina mabasahan una sa Facebook page sang Action Radio. Anong mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon iyang morning no ginatry man naton kay inakuan tani sang advisory ang tagpamuno sang Office of the Civil Defense dito sa Region 6 galing kay Subong Masako no si Director Jose Roberto Nunez para sa pag-contact sa iya sining nga mga personnel pag-meeting man online sa pila ka mga mayor as part of the preparation bangod sa kay tropical storm Auring. Pero diri sa aton sa Bacolod i-check ko in a short while kay damong gyapon nagapamangkot although kaina na report na ini ni Action Alvin Grava ang status sa mga pagbiyahe sang fast craft kag roll-on roll-off vessel. No i-check karon tani kag kay kahapon may isa dito nga barko nga tani padulong sa bahin sang Toledo, Cebu. Halin sa San Carlos City, mga 11:20 nag-depart siya, alin dira sa puerto, ay pila pa lang ang distansya niya, doon hindi iya magwantang, purti kadalag ko ang balod, bumalik dira sa San Carlos City. Now, may mga report man nagligan nga daw, in fact, ginlawag taon to ganik kahapon, kay may mga mangingisda pa nga nagkalamising, no? Nga sakayan pandagat na, pating ilas ni nga sakayan nga sa pagpangisda, daw hindi daw missing pagyapon, i-check na karon sa Philippine Coast Guard ang mga developments na. Pero sa mga nagapamangkot na nugid ang status ng biyahe, no? Atensyon sa mga out of town nga gusto magbiyahe padulong sa Iloilo vice versa. For now, waay sang cyclone o tropical storm warning signal. That is why basta gani waay tropical storm warning signal pwede makabiyahe ang roll-on roll-off vessel kag fast craft. Unless nga mayara sang mabaskog nga balod. No? Kay kon ma-determine makita niya sa Philippine Coast Guard nga hindi safe para sa paglayag sa barko, hindi na nila
pag-ialaw. Action Hotline. Unahon ko si Action Alvin Graba party sini. Na commercial lang ko, 3 lang gid para tayuyon kita. And then, ano niyo, may aksidente naman sa Bacolod City. Di, tinuha naman nagtumpilak sa motorsiklo. Ano ini, kalamatay pa. Action Hotline. Kag, online vaccination para sa COVID-19 dagumpisa na sa Bacolod. May training man kahapon dira sa area sang government center para ini sa mga vaccinators. Ang ginuna, mga doctors, mga nurses, ang update sinagkaroon ni Baluon naton kapin pagid sa online. Plus, may nagkaparehistro na ginman sa mga barangay, parte ini sa vaccination program nga ginalibot sa mga health workers, kag subong man barangay personnel. May ara na nagapalista dira, wala pa. Action Hotline. No, kag iban pagid karon nga mga developing stories nga aton sining nga tutukan. Diri lamang sa inyo palatuntunan action hotline, 3 lang ini ka obligasyon ko. And then standby na sa report with Action Alvin Graba. Tuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline, Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:23 na. Now, sa iluhan naton si Action Alvin Graba, number 1, ang latest advisory gikan sa Philippine Coast Guard sa mga biyahin, sa mga trips nga ginapamangkot sa publiko. Number 2, dalas-dason ko lang dayon, may aksidente naman nagluntad kay nati may ara pa sang biktima nga napatay. Sa Action Alvin Graba sa patrol. Patrol Reports. Action Alvin, good morning. Yes, aksyon na Art as confirm o kung confirm mismo ni PT ako na PO first we company ang tag pamuno mismo aksyon na Art sang Sa iluan na lang ka sa Special Com Action Alvin, standby. Parang at least tayo yun. Alas 8:24 na. Action Hotline. Kay ang seaboard diri sa Region 6, kapin pagid dito iya sa Negros Oriental nga mga areas. Amuning balantayan naton kay ti ang Negros Oriental, kuan ini mo, no? Nadala ini sa tropical storm warning signal number 1. Pero ti diri sa aton sa Negros Occidental and Iloilo, nga mo ining nag-separate ang lawod diri ang baybay, ibaloon tanak kay Action Alvin. Action Alvin. Action Alvin. sa aksyon na Art balik kita diri kita aksyon na Art kay actually na pagpakigaangot man naton kagina kay Chief PT Officer nga si Louis Campanier sang Philippine Coast Guard nga iya sining gin-confirmar nga may biyahe gid no aksyon na Art ang tanan nga mga fast craft kag subong man ang roll-on and roll-off vessels diri sa Bacolod going sa area sang Iloilo Action na Art sa Linso Okay. Saya
wala man sa storm signal diri sa area sang Negros kag subong man sa Iloilo as part sang ila sining port of destination. That is why sino sa iya nga may biyahe. Now sino pwede makabiyahe sino sa iya nga sa piyak sang malain nga panahon. Ang ginapahanugutan nila nga makabiyahe ang mga sakayan pandagat nga may gross tonnage nga 250 pasaka. Buting ganon, ang 250 below, hindi siya pwede makabiyahe. O kung wala nila ginapahanugutan, only ang mga sakayan pandagat nga may ara 250 pasaka nga gross tonnage. That is why sunod sa iya nga ang roll-on and roll-off vessels kay kumutubtub 500 gross tonnage man sila. So Okay. ila ginapahanugutan magbiyahe. The same ang Ocean Jet Action na art nga kaginaara man nagka-parking sa area sang sa Bredco Port nga nagahulat man sa mga pasahero abis para sa ila sini nga first trip kay na Okay. ila man ginapahanugutan Action Art nga makabiyahe bangod suno sa iyang ang Ocean Jet mayara 252 gross tonnage, and at the same time ang iban nga mga fast craft naga bugaton man mayara man masubra 250 nga gross tonnage. Action Bottom Art. balloon in short, ang tanan nga fast craft qualify sila to nga magbiyahe. Sir, amo ni ang Okay. kinapahayag man ni Chief Petty Officer nga si Louis Campaner. A reaction art portion lang sa nga pahayag ni Campaner. Subong sir sa imbiyahe sa subong tanan nga mga fast crab na to kaya fast crab na to sa iya nga gross tonnage 250 pa mabaw pati atan yung maroro sobra sa 250 mabaw kaya may biyahe sa subong ang makulot ng Iloilo. Pero yung may effected na nakausang signal number 1 sa atuan niya sa ato nga mga mako wala ta biyahe. Ting makulot sa Iloilo wala pa nakausang signal sa tuwan kaya may biyahe pa tayo sa subong. So, kutsing ganon sa aton roll on the roll of vessel sir sa aga may biyahe. Next biyahe sa subong sa biyahe ka. How about sa aton fast grab sir? I believe ang ocean jet or ano din nga medyo taas nga gross tonnage. Atong ocean jet 250 so ang iyang gross tonnage kaya may biyahe ka. Pero about sa mga fast grab manubo nga gross tonnage below 250 gross tonnage hindi siya pwede. Ang aton nga fast grab ang aton nga Ayos, Action Alvin, okay naman kabahin gid lamang sa nga payag diri ni Chief Petty Officer nga si Louis Campaner. Parinti ni Yado Edmond Galina. Oo, parinti ni Edmond. Siring ko gani, sir, daw may kilala man ko nga Campaner to samon. Siring niya, basi parinti man namon. Kay Longgo man na siguro, kay kapin pagig kong Bisaya. Parinti niya, kay Bisaya. Bisaya di ay na. So, Bisaya po ni. Mm. Ti timing kayo si Louis, si Edmond. Aha. Bisaya po. Bisaya. Oo, Bisaya po. Kanang mag-urok ba, Kwan? Kanang magkuhan ba, ka magtanaw ba? Magtulog ba, kag No, magtangkay? kaya. Oo. So, in a way, amo na ang importante, no? Pero dapat monitor gid na yung public. After sining adlaw or buwas abi Domingo, kay basi may mga pagbag-o sa advisory, no? Monitor sila kay ara si Action Alvin nga contact permi sa kay ano na gani ranggoya PO Chief Petty Officer. Chief PT Officer 1. Yes, Action Art. Okay. Oo. Siya nang in charge of Red Port, no? Siya ang in charge sa Bredco Port, Action Art. And amo man ang abiso Ang nila. pulupandan, by the way, kag Baliadolid, ngayon ang gagmay, hindi gina sila pwede kag gagmay na. Ginaabisuhan ang magagmay nga mga mananagat Okay. actually Action Art nga likawan for Hindi, the pero full time. inabalang mga gabiyahe sa Baliadolid, kita ka na nga kadto sa Gimaras. Oo, ay na nila ginapanugutan Action Art. Hindi na na iya pwede, subong. Oo, kay hindi na pwede. Below 250 gross tonnage, hindi nila ginapahanugutan Action Art. Atong imo sa Kayanto, dito sa Kalubang. Pwede to ya? Away na nawagtang ng signal niya. Action Hotline. Alas 8:30 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa iluwin lang siya sa special com para tayo yun na lang ang iya sining nga pag-report kay from advisory gikan sa Coast Guard
Katuan ko lang niyo, may aksidente na naman nga nagluntad sa Bacolod. Kada adlaw, wala hindi why gidya gauntat ang pagtuaw sang aksidente. Nga aksidente, hindi mo ginman ito malikawan, pero imaginable, may nagkakalapatay iya sa aksidente. Action Alvin. So na art diri kita sa aton sining balita naman actually Tingi mo nga sakayan pandagat to sa Kalubang dito ya pwede kay do para lang to sa Kalubang pakadto sa Gilungan no? Oo, pakadto dito. Delikado. Ata lang daraya. Hindi niya pwede pagkatos Bacolod kag magpalawod kay below 250 gross tonnage. Okay Ang kulang ni siya aksyon na arta pang Kalubang kag panghigaron sang baybay. Hindi man siya makapakando ni. Ikapin pagid nga hindi siya makapakando ni. Why to bye-bye nga usuyon. Namo. Ano ning update sa nagluntad nga aksidente ni nga duwagin ni sila napatay? Yes, aksyon na art actually ang ini nga insidente na tabo alas 12:30 antak na kay na sang kagahon sa Buri Road. Atubang lang balaksyon art sa Camellia Home Subdivision sa barangay Mandalagan diri sa siyudad sa Bacolod. Di nga mga biktima diri amo sanday Mark Joshua Dalumpines, 23 anyos, nagapuyo sa Puerto Porferia, Barangay Mandalagan. Kag ang isa diri sa biktima aksyonar amo si Adrian Bacan, 24 anyos, ang Greensville 1, Barangay Estefania diri sa siyudad sa Bacolod. Nawasunod diri sa pagpangunsisa o kung sa initial nga pagpangunsisa ni Police Master Sergeant Richard De Maala o po diri of course ka ila sini nga Deputy Chief of Police na si Lieutenant Jesse Lepanya sa Police Station number 3 sakay ang mga biktima sa isa lang gid ka motorsiklo, actually Yamaha nga scooter. Halin ang mga biktima sa area sang barangay o kung Villa Lucasan, Barangay Mandalagan, going sa area sang Lacson, Butsing ganon, from east to west nga direction aksyon na art. And ginaligar nga medyo madasig-dasig ang dalagan, pagpadalagan sa nga motorsiklo, rason nga aksidente ini action art nga nagbunggo sa gutter. Pagka bunggo sa gutter action art, naglabog pa ang mga biktima, inabulubanta mga around 25 meters ang kalayuon. Grabe ba? Layo, action art. And rekta sa sa tamburong balaksyon art nga nakapundol ang skilid sa dalan. Ang ini nga tamburong, and then just so happen, bangod man sa malubha nga pilas nga naangkon sa mga biktima, may pilas sa ulo kaga ibang pa nga parte sang kalawasan. Inigilayon ang ila ang nangintunaan sang ila sini nga kamatayon aksyon na art. Wala ni sila helmet? Wala helmet action art. Ay, abaw. Oo, ginaligar. Anyway, siya yung pahambaluntan na lang action na art si Police Lieutenant Jesse Lepanya because we have information nga halin sila sa isa ka selebrasyon. Okay, hindi bala may curfew ang Bacolod. Alas 11 dapat hindi ka na pwede kagwa mo. Oo. Unless emergency ang purpose mo or ikaw ka essential worker, nagatrabaho ka sa call center, kag iban pagid nga ginatrabahuan mo, inablang may reason ka sa pagwa mo? Yes, aksyon na art amo na ang isa sa kuntani ng mga rason nga kung ginpatuman o kung speaking na ginpatuman ang curfew hindi pa ni matabo. It just so happen nga natabo action art 12:30 under pagyapon sang curfew. Okay. And action na art sunod diri kay Police Lieutenant Legato nga ang ini nga biktima sad to say patay on the spot after sang sininga insidente. So balihalin kundi sa karsada sila gausoy nagbalang-balang nagbunggo sa gutter. Sila ang motorsiklo naglupad man ni pagadtos lapit sa tamburong to or sila lang yan nabili ng motorsiklo? Actually kung lantaon aksyon na art ang diferensya from lugar sang ginugpaan kung sa mga sa Gintabugan nila. Oo. Mga 25 meters, gikan di pa ako mag-25 metros. Kaya kalayo na. Oo, layo eh. So, buting ganun dasig, sad to say, sunod diri kay Lepanya nga medyo madasigid man ang dalagan. Ari pamatian ta, ang pahayag ni Police Lieutenant Lepanya.
sa may barangay Mandalagan. Ang kasanayan sila to kag aksidente lang sila nga bunggo ang ila sila nga motorsiklo bala sa gatsa sa kalsada. So pag bunggo dira nadula na siya siyang control, then nag-diretso siya dito, nagbunggo siya may tamburong. So pag bunggo nila dito nga to, ay sila tukalin, bali dito lang sila gid nga doa nagpilit sila dito. Tagang ilang motor nagtabog man mga more or less mga 25 meters halin sa ilang gimbungguan nga tamburong. Magambal kita is Halin Villa Lucasan, something like that. Yes sir. Though according sa aton nga investigator, bali dito na sila lang imang kuno sa may Villa Lucasan bala kay may dito lokasyon bala. According sa aton nga kando nag-inaminaw siguro. Siya nagapuli na sila mo na kalod ang natabo na dangatan nila. Just so happen nga dito sir nag-agi no sa along Noburi Road going sila Lacson. Yes sir, amo na kay daw diraman na mo kay diraman na siya kapuli sa may hining driver nga si Jan Joshua Dalumpines. Diraman na siya kapuli sa may Puerto Porperia. Aksyon na art kabahin gidamang sa Grabe na. bahayag Timakon diri. mo na. Why you gina-expectar nakasugata aslay aksidente? Yes, aksyon na art abogid na unexpected na sugata gini ang ining Kuna aksidente. mo, nagbunggo sa tamburong, naglupad pagid siya. Ang tamburong, actually nakita ko, abi ko gani kung ga-expect ko nga tamburong, ara niya sa may drainage. Kundi ara gali niya nga tamburong, Kilid. way magamit pa skilid. Why, nakapundo lang siya sa kilid siyang dalan aksyon art. Oh, Oo, kag amuning natabo. Okay. Nga, kung si Sir pa, daw nagpilit gid ba sa kilid sa tamburong aksyon art daw. subok Oo, man. No? tapos medyo malayo-layo abi ang distansya Okay. gikan sa lugar sa mga biktima pakadto sa motorsiklo ang gintupaan sa motorsiklo action art. Sige. Balita Reports and Patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Patrol Reports. Salamat Ginaksyon Alvin Graba mo nang duha ka ma-report gindulong niya. Number 1 sa mga nagapamangkot party sa biyahe sang Fastcraft kag roll of vessel. Monitor lang amo diri kay subong gabiyahe pa ara pang regular nila nga mga trips. Pero in the following days, amo nang aton sini bantayan. So kung out of town ka, monitor karon sa hapon, sa gabi nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Hindi gani, magtutok na sa amon sining Facebook page. No, kay dira nato ni update ang sitwasyon o kung ano man ang mga advisory nga pagwa sang Philippine Coast Guard. Tangkoy na ining isa ka aksidente man nga nagluntad kagabi. No, masubo-subo init kun mo duwagid sila gang kasanay sa motorsiklo nakabunggo, aksidente nga nakabunggo, duwa sila lunsay nagkalamatay. Amo na nga kinanglan kung nagamaniyo sa salakyan, halong gid, no? Hindi gid magpaspas, padalagan, kay isa lang kapisok sang imo sining nga mata, pwede ka maaksidente, kag pwede nga mong tunaan sa pagkadula sa imo kabuhi. Joval Trinidad, good morning. Sining we're on monitor. God bless you always. That includes the whole family of yours. The Aksyon Radio family man. No, greetings to all the viewers, listeners who are monitoring right now. Salamat. Duna na Barty Magkaryo, good morning man. Yvonne Voister, good morning Aksyon Art. Happy weekend and done sharing. Virgie Olpinda, siling nga monitor always kami diri gihapon sa may Silin Homes, Barangay Estefania, Halonggid. Araman Ma'am Veronica Baliados Itchaos. Bilin Salaw, Bro Jesse Palses. Good morning dira. Toto Onyot Badahos. Badahos. Kag araman Toto Onyot Liberato Batubalunos. Ara ni siya sa Manila. Salamat. Kagawad Melchor Baroka Rombilis, good morning ma'am. Ang iba ninyo maminsay sa pagpanumbalik sa inyong palatuntunan. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakahintangan. Responsable at pagbalita. Padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon.
ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:53 na. Action Hotline. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning dira sa kay paring Jerry Chopoy Magbanwa. Gamonitor siya dira sa Macau, China. Diri sa Bacolod, ginatamaya lang si Tita Elma Losok Polidario. Action Hotline. Morning dira Tita Elma. Good morning. Thank you for listening gid karon nga aga. Now, ari pagido ang mga mensahe nga ginapadala nyo iban-ibanan tanin para nga maka-proceed kita right away. Dugay-dugay sa pila pagid ka mga information, no? Ang parte sa online registration ni karon, no? Sa COVID, sa vaccination program, i-check na ni kay may ara nagali, no? Pwede ka na nga kung hindi kaya halimbawa, abi hindi ka register via inang nagalibot giblas barangay, pwede ka via online, pero ang question diri paano kani maka proseso diin ka masulod kag paano kani maka-register, no? Online kay i-check ta na karon sa taga Emergency Operations Center so that nga ma-update kita. By the way, ano yung sitwasyon man sa mga barangay bala kundi may ara to nagligad nga mga forms ginpang distribute na sa barangay, ti may ara gid man nga mga nagperma na o kung nag-signify, nag-pa-register na abi sa mga barangay. Action Hotline. Kay isa ni ka-challenge subong sa mga barangay pagidi, no? Ang trabaho nila bala kung paano i-convince yung tao nga magpa-register na nga daan para at least plastado na balang nga kung in kaso i-require kita sa national o submit ka mo di siyang listahan para nga muna siya ang padalaan namon sa vaccine na kung mag-abot ng iba na supply. Kaya bisan sa national subong grabe bala mo pamatyagan ko doon gali na lisay sila nga naulihi na kulihot iya. No, hindi man gid guro kulihot pero tido katrasado yung vaccine diri sa aton sa Pilipinas. Galing ang problema diri kay ang mga statement mismo sa mga gintugyanan naton nga mga opisyales sa gobyerno
amo ning nagapalibog sa ulo sang tao kung bala ang kumpiyansa nila parte sa vaccination, problema sila kung kaisa ang tao daw hindi bala kuanaw, daw hindi bala ang tao kung kaisa nagaproblema ang tao sila niya tinanong ni man mapavaksin ko sini do kinakulbaan ko do ay pagid insakto diri nga information. Pre-check ko na karon dugay sa aton sini nga mga ka-aksyon, no. Good morning lang gali dira kay paring Landy Elix, pare ka duty ka pa dis Corazon Locsin, ari ka pa di kun ara ka na gatiner dira sa may area sang Kabankalan, no. Salamat gid dira sa pagmonitor ha. Good morning Magali, may lang nga pagtutok karon nga aga sa kay Junior de la Cruz. Muna mga de la Cruz nga apelyido nga bantog mo, no? Sila ni Juan kag ni Nonoy. Mga de la Cruz family, no, kag Cabrera family sa barangay Canroma, Pontevedra. Hela family o barangay Cambaog, Ma'am Arcelita Felicissimo nga sister ni Kagawad Monico Prudente, nga husband di Ma'am Mercy o barangay Nanunga Inigaran, kabudlain sindiyon kadamo sang mga relasyon. Hindi ka magambal nga apo pa ni Rocketman. Sige, salamat gid kay Wilma Cabarlis ga pamangkot siya. Saan ba matapos ning pagtudlo ko sa modyol man? At samtang nga way pa nang balik ang face-to-face, ang modular nga scheme ni, tikaw gani matudlo, Wilma, guro sinablos mo Jackson Eden gani, part-time nga racket ni, kinamo ga patudlo siya. No? Subong ang iya, may nag-chat sa ako niya, kasi sikay na siya nga purma, gagawa man pusod ya, silingkod doon nagatampi siya, no? Mahal ni nga daan, ginorder ya pa ni sa kuan mo, sa online ang iya nga purma. Ara na si Councilor, kaya ma-check lang ko ma-update ko. Sa mga barangay, kisiling ni City Administrator at the same time, ang nagapamuno dira, no, Executive Director sa EOC, siling niya ma-meeting kami upod di sa Liga ng mga Barangay and then ma-update kami kung bala, kumusta ang mga registrations nga ginahimo sa mga barangay. Ambot ko naka-meeting lately kung may arat na initial nga submission sa listahan kung pilagid ang ara na sa barangay ang willing bala nga magpabakuna sang COVID-19 nga vaccine. Online sa hotline. Joining us this morning is the Liga ng mga Barangay President of Bacolod City. We have Councilor Lady Glish Gonzales Palen on the line. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Kadugay lang magtabuay sa schedule. Ma'am, kay kung magtawag ko sa imo, may activity ka. Kung makatawag sa akon, may time man kisa nga may mga meetings hindi ko ka sabat dali-dali. Ma'am, anong update siya ni man? So, Action Art, no? So, regarding sa ato na vaccination registration, ongoing na siya subong. Even though may kita hard time sa pag-itsindi sa ato na pumuluyo, ang benepisyo sa ato na COVID-19 vaccine, but still, hindi kami ka-explain well. Kaya ang ato na training, Action Art will be on, next week, February 26th, Friday. Amo pa na siya pag-meet na doon sa ato ng mga punong barangays. Okay. Na-i-explain. So, then, after that, on March 1 to 3, matamaton ang BHERT sa 61 barangay sa pag-training pag-in. So, yesterday, ang training for trainers pa lang ang gintandak kagapon sa ato na sa city level Action Art. Oh, okay. Kay kapon kita ko trainers pa lang to no? Do 46 sila, then mabulig ni sila training man sa mga i-hire nga mga 130 all in all nga vaccinators, no? Pero anong experience ang imo mga men nga nagalibot? Ma'am, dubod lagi sa mong i-convince ang tao pa, no? Yes, no. So, Action Art sa part sang barangay, no, ang gin-distribute na, kung gin-disseminate na ng information through sa mga purok president, homeowners president, kag sa mga other volunteers sa ato ng mga kapurukan. Sa ato na initial assessment,
sa percentage siguro sa 100 meron na 5 na mapa-vaccine, no? Uy. So but in our level, ako na in my own understanding, kung ako yung mag-explain, no, my own understanding ang ato na pag pa-register, hindi man niya na example kay ang ilan ng mga reasons, may hypertension, may comorbid condition sila. Ang ina-explain natin na ang pag-register sa ato na form, not necessarily kung may ginabatsyag ka o kung like naging mention ko kagina, no? So, ato na pag-register is the willingness nato na magpa-vaccine, no? So, kung hindi kita pwede i-assess mo ang ato na forms, kagang ato na physical condition, i-assess na siya sa ato na mga doctors. Kung hindi kita pwede, hindi mo na kagpilito na i-vaccine. At least, for now, no, ang gina-appeal na doon sa ato ng mga taga-barangays, no, na for now, maparegister ka lang para at least ma-reserve ang slot sa imo, no, kay ang ato na vaccine will come on second quarter pa. So, kung ulihi ka na makapaminsan, na pa-vaccine ka, so, diba si awayon naman na sa barangay na wala naglibot, no? So, but at Action Art, sa barangay level, we are doing our best na ma-reach out ang tagsa-tagsa ka pumuluyo. Galing kita masami ginabal sa publiko niya, ulaton ko lang nga si Councilor, si Kap, makapa-vaccine, masunod ko. Yes, no, ang pami ko kinahambal na ako mapa-vaccine dito, no? So, but gusto siguro nila actual. So, atod na ako na yan na gina-explain, especially sa ako na mga barangay staff, which is our frontliners, na basi maubusan na kamo sang slot, no? Kaya it is only for 300,000 bakulod doon. Maubusan na kamo slot. So, kung hindi na kamo kadugay pang July, so kung hindi kamo decided, so pwede naman tayo ka-back out bisaya naka-fill up sa ato na form. Oh, correct. No, ang pag-fill up na actually mo itong ginambal mo kina, subject for the assessment sa mga medical expert kung bala pwede ikaw. Yes, correct na sa Action Art. No? So, kagapon, may at least pag-istorya natin, may naka-convince kita na 6 years old. Siguro kung hindi pwede sa imo, hindi mo na ipilit. So, amo na siya ang ato na pagpa-intindi. But hopefully, with the proper training, ma-disseminate mo na namon into the lowest ground sa ato na barangay level Action Art. Okay, so most likely, the same ining concern of all the barangay captains nga member nimo sa liga. Yes, actually damo na na base jutay lang kanong output 5 ti nila na magpa-pressure kay may training pa man kita. So siguro after the training dira kita i-pressure why na poor output kita gihapon. But in the other side Action Art sa subdivision areas nato na daw damo ang naga-intent na mapa-register o nagakuha sang ato na vaccination forms. Very good, no? At least kabalo kati kulang nito damo ni ang daw lapnagon giblang education and information campaign nga dapat ti mga health experts ang mag-eksplikar mas maayo gani kon pagi sining mga vaccinators ni base sa uli may utilize man nga magbulig anay kadto gid sa mga komunidad nga mag-eksplikar at least makita sa public kag maintindihan gid sang pumuluyo singa ay amo gali na siya ang tinutuyo kag ang matabo sini at least ang tawo bala inang himos ang paminsanon niya nga way ga pangalagag. Yes, correct na Action Art. Actually, ang isa ko pagid na gin-emphasize na kuno ako magambal in sa ato na talks or sa ato na small groups. Basi sa ulihi, kung ulihi ka na nag-decide to fill up the vaccination form, basi sa ulihi ang imo na workplace, no? For example, si SM, si Ayala, mag-require na dapat ang tanan na employees naka-vaccine kay it is for free, no? So dapat mga-vaccine. So tika wala ka naka-fill up, naubusan kita form. So tika makita na we only have limited supply sang vaccine naton. Tiamo na siya. No, anyway, ining sa online initially naka-istorya nakamo sina sa EOC upod kay Ma'am M kung naplastar ini sa inyo kung paano ni himuon diin ma-access ni sa public. Okay, so on Tuesday, Action Art, may kita meeting with our encoders per barangay. So, dira na siya i-discuss thoroughly ang ato na online kaya ato na offline registration sang vaccination program naton. Okay. So anyway,
good luck sa inyo. Kag kabalo ko, hindi lang ni subong ang ginatutukan yung parte sa registration mo. Mayara pa nga daan kita sa daw next week pa ni matapos ang validation sa Road Clearing Operation 2.0 nga parte man ang pangabudlay sa makapitan. Diri sa idalom stasyon no si Capsirano gid ang naga ano kapaninguha man nga manghawan di sang illegal parking ho. Yes, correct. Action Art, kag aside from the road clearing, meron makita MROPV, ang ato na measles, rubella, kag polio na vaccine na may kota man per barangay na dapat natin i-reach. So, kadamo sang obligation on our hands. But Wow. with God's grace, kaya natin Action Art. So, ining sa polio vaccination, do okay, kay siling daligan ni Dr. Meraflor, do, at least amat-amat na na-convince ang tao, maginikanan dalo ng kabataan sa sentro. Dira sa imo sa Takuling, daw positive man ang response? So the past 1 week Action Art, sad to say, na kami pinaka-lowest, no? Ay, tuon ang Takuling? Actually, yes, gin ko lang attention natin sa City Health. But gin-work out naton, ginbuliligan sa aton na barangay nurse, kay sa tanan-tanan, no? Kay sa City Health man. So, we are happy and proud to say na we are now on 104% sa compliance sa aton na MROPV Action Very Art. good, very good. No, kay ti iniya, kabalo ka damo to nagsululod sa utok sang tao ay labot sining vaccine niya sa COVID. Ang laom nila ato pang ding vaccine scare nga ting tao daw ay ga hatag na tension pero ti importante ni polio ini kag nga vaccination and then para sa kabataan tang sa hindi sila matapikan sa ulihi no sang anuman nga pag-igo sa ning mga measles kanay. Councilor? Ay nautod siya, alas 9:07 na. Action Hotline! Kay Manjo o Arniho, good morning. Si Bia Jonathan kapon nag-deliver to siya. Thank you, good siya manamit nga pudding ha. Councilor, sorry gid na utod ang aton linya. Yes, so Iman Action Art. No problem. So, anyway, in behalf sa Monteriguro, kung anong mabulig diri sa barangay, kag sa inyo dira, feel free lang, keep us posted lang, Councilor, so that nga at least ang amon diri maka-share man kami para nga mabuligan ta ang kampanya sang city, especially paagi man sa imo. Yes, correct Action Art, no, based sa ako niya na experience kamo sa radio, no, especially Action Radio, reliable source sa mga pumuluyo nato na pamatian, nagapamati gid sila kag nag-believe sa inyo, no, so really badly need your help siguro mga past few weeks na Action Art. Sige, on that So, note, in the coming weeks. yes sir. Yes sir. Yes ma'am. Salamat kay Councilor for the time and good luck sa inyo. Good morning. Thank you, Action Art. Action Hotline! Oy, si Biron Eli. Good morning man sa tanan silingya. Si Noel Amar, salamat. Paring Georgian Honsay, dira sa Negros Press Club. Good morning sa imo. Niya ang Star Apple Abico ginat-an nga bangos, gabay puso, saging. Sa picture. Ay, sige. Lito Dayap, Dolph de la Cruz. Morning lang kay Chris ang Mandalagan. Arapan si Angela Liarte gayon dato. Monitor siya sa program from Banga Tutong, Barangay Filisa. Noel Amar, good morning. Siling kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Aquarius, maldita ako. Ay, purtingalan niya. Jo Marie Formentera, dira sa gamonitor siya, ginatamyaw niya, good morning. Si Jenny Perez sa Binalbagan. Maninay Alma, kag Maninay Henry Boy Grega sa Gilungan, Kawayan. Good morning, man. Good morning. Monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. At tamyaw ko lang dayon family Haliasgo, Hicano Salvatierra Robles family. Si Idri Caport, kag tanan ng mga miyembro sang OTTG, Operation Dolong Task Group sa Action Radio. Thank you. Tadeo, Ross B. Vigno. Good morning. About birthday niya. Birthday niya subong si Ross B. Vigno. Kuno, happy birthday. Gerald Sitoy. Bagong lagi ko watching live diri sa Action. Palihog lang ko galit. Amiyaw pamilya ko dira sa sitio Inapugan, Barangay Santol, Binalbagan. Salamat kida, kapamatikid sila.
from Dudi Sitoy of Granada. Roth Kuzawa, good morning. Sa Japan ni siya mo. Ross Bivingno. Okay. Subong birthday. Welma Inocencio Cabarles, Athia Kim Emiran, Bia Jonathan, good morning. Pisan nga kumpare ni Action Eden ni. Si Dodge Binuluga. Ara man si Sir Alex Montesa, ang paghalong ara lang na, pero ang aksidente gaunay. Correct gina. Sa taga Barangay Bonavista, Gibong, Pontevedra, sa pamilya Saludares, Serapio, Sumaldi, Katigi, Clarito Mugar, ang pagpanami regalin kay Guillermo Clarito Gimo, madamo, gid nga salamat. Ayos Online for vaccination, kaangay naman, Sir Arch, ang backtrack ng kadugay, magloading, ambot, way pa ko kumalo na, kaya way pa ko katry, sige, pang listing sa ila pumuluyo. Mga balatian sa kurason, pwede lang, tiyan mo itong ambalginan ng counselor, nga kung magpa-register ka, it doesn't follow nga qualify ka automatically. No? Kaya i-assist ka pa man sa medical doctors, at least nakita nga willing ikaw. Kaya why man siya pilitay mo. Ang importante, diriguro, mo na gani silang kung mga doctors sang City Health, sa idalom sang executive or sang emergency operations center, dapat libot ni sila sa mga radio station, malabi sila kag pa-interview, ma-explicar, mayugi gani kadto kas community. Dito ka explicar parang outright kung may questions nga i-raise ang public, ma-address o masabat nila. Vivian Valies Lacheca, good morning man. Kay Tajuna Soriano, good morning, dira. Tita Juna Soriano, Orbisayan. Okay, Araman si Cathy Ver, Richard Magwad sa La Carlota City. Good morning, Dennis Richard Tibor, Roma. Ross B. Vingno, kapila ko na ni Basaw ng mensahe. Sige, salamat, gid. Alas 9:12 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong nagkaintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Kay paring Ken Alonso guys sa Tokyo, Japan. Good morning. Amo man kay paring Paul, kay Madam Kwandera Eleanor Fukuda. No, regards sa inyo kaghalong gid permi. Morning man dira sa kay Jose Shoko sang Barangay Ilihan. Si Nanay Maling ginatamyaw yalang good morning. Araman si Bro Kano Oreta. Siling niya good morning dira. Monitor lang basi magbaksin ka una, advice mo lang ko if okay. Okay ah. Regards sa mga parientes namon, no, mga Hordan families na dira mga tanan namon nga parientes sa Moises Padilla. Need medical advice giguro nga mapabaksin with disease nga vulnerable sa COVID. Hindi ginana mga opisyal kay sila ga-recommend nga okay, follow lang ta. Ask lang ko kung ano ang garantiya nga kung mabaksinate ka hindi ka matapikan sa COVID. Amo na dapat ang misyon nga i-eksplikar sang mga health experts nga ti amo na sila ang dapat gin no mag patpat sinis pumuluyo ako nga hindi man ang tao mag problema no batyag sang pagkabalaka ayos way na ko galing tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad ang aton lang reminders sa mga ka-aksyon ta Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and nga combination kay ang capsule amo gid Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! This portion is brought to you by Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Mga trabaho. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon